Ini, isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sa kilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay! Kabayo nga libat! Ay, abaw, Hilda! Hinahiday man ay! Lumatagban man ako sang espiritu ba? Pasensya ka na, Chay, ha? Ay, Magbuanay ako sa makadali. ay sa diin ka makadto! Papahangin-hangin lang ako sa gwa. Makita ganin niyo sa akon. Makadto ako sa nurse's station. Oh! Nga naghipos ka mo? Anak ko pa ba naghihapon ang ginahambalan ninyo? Hoy! Kwarta sa mga pasyente ang ginabayad sa inyo diri. Pagkatapos, ang kutso-kutso mong inyo? Nurse ka mo, hindi bala? Ha? Parte pa bala sang trabaho ninyo ang gintunan ang maghatag sang opinyon nga dapat utdan na sang kabuhi ang pasyente ninyo diri? Sa madason, kung hambalan pa ninyo liwat ang akon anak, makalambot sa direktor sang ospital ang ginabuhat ninyo. Ma'am. Sorry gid, ma'am, ha? Sorry gid. Nagsorry sila. Apang akig gihapon ako sa kinbuhat nila. Wala sila sang matarong nga hambalan sang amo sinang akon anak. Buhi pang akon anak. Apang gusto na nila nga patyon. Ay, nagainit ang ulo ko. Hindi anay ako magbalik sa kwarto sang akon anak. Dito ako makadto sa Jutay nga park sa guwa sang ospital. May pulongkuan dito. Dito ako makadto. Na, dili ako mapaligad sang tiyon. Nagainit ka ng ulo ko sa nurse nga to. May nagapadulong diri sa akon. Managpakilimos ini. Wala siya nagatsinelas. Kagang sid-sid sang palda niya nga puti. Mahigo. Kagisiyon na. Uy, hala. Wala ko makadala sang wallet. Nabilin sa kwarto ni Netnet. Pasensya ha. Wala gid ako sa mahatag sa imo. Uy, wala siya nagalin. Nagatindog gihapon siya sa atubang ko. Makita ko gid nga mahigko ang mga tiil niya. Wala akong makahibalo kung anong gusto niya. Kung bala, kwarta o kung pagkaon. Ginasulit ko. Pasensya ka na. Wala gid ako sumahatag sa imo eh. Pero kung okay lang sa imo, magulat ka lang sa makadali ha. Kuhaan ko lang ang wallet ko sa... Ay, hala.
Pamisok na ako sa makadali. Wala na siya. Ay, pangitaon ko siya sa palibot. Palibuton ko nga akong panulok. Wala. Hindi ko na siya makita. Ito ka-imposible man. Nga makapalayo siya dahil sa nahamtangan ko. Ay, namata-mata naman bala ako? Ay, ang maayo pa. Masandig ako sa salandigan sa pulungkuan ngayon niya. Mapiyong-piyong ako. Piyongan kong ako mga mata. Hari na sila. Amat-amat na sila nga nagapalapit. Minagutik sa akon. Ay, ba? Wala man ako sang kaupo diri. Uy, pinali naman ng tupa ang mabaskog na ulan. O balik ako sa sulod sa ospital. Taga na ito napatian ko ang ginutik sa akon. Ari na sila. Amat-amat na nagapalapit. Sinong ari diri? Sinong nagapalapit? Ba? Anong natabo? Kadulom diri sa ospital. Apang sa nurses station. May kipaw-kipaw ko kasanag. Tagara pang duha ka nurse na ginkumprontar ko kaina. Palapitan ko sila. Miss? Nga wala sang suga? Ay. Ba? Miss? Hindi ba na delikado sa pasyente nga may naangot ng mga aparatos sa lawas? May generator bala ka mo diri? Hindi ka magkabala ka, ma'am. May rason kun nga natabo ini. Ano? Nagapamangkot ako kung may generator o kung wala. Hukag hindi lang ang ginahulat ko nga sabat mo. Ginpangayo mo ini. Kadlaw mo siya mo? Ginagaga mo bala ako? Abi ko ko naghang panay na kita kaina. Gusto ganin nyo nga makalambot ini sa inyo, direktor? Nakahibalo na siya sang tanan. Ikaw, nakahibalo ka na bala? Animal. Wala niya ako ginasabat sang tadlong. Hoy, ikaw miss, sabta ko. Ba? Wala niya ako ginasapak. Sa baylo, nagapadayon siya sa ginabuhat niya. Mga puisit ka mo! Orasan nyo lang, ha? Makita ninyo! I-report ko gid ka mo! Ay, madiretso ako sa kwarto ni Netnet. Ay, may nurse? Nurse? Kamustang anak ko? Oras na. Ay, pareho ka man bala dito sa nurses station? Hindi ko man mahambal sang tadlong? Ano ba ang problema sa mga tao diri? Ay, masulod na lang gani ko sa kwarto ni Netnet. Ha? Nga nagahibig ka? Hilda! Sinitnit! Si Netnet? Siya ay nagnatapunan sang puti nga habol? Oo, siya ina Hilda. Wala na sinitnit. Di!
akon anak. Hindi pa. Kuwang kong habol nga gatabon sa iya. Ba? Hindi si Netnet ang nagahigda diri sa kama? Kung isa ka babae, hindi ko man kilala. Ba? Kinuyatan niya ako sa kamot. Tagin pa daw ko niya sa nawong niya. Ari na sila. Hindi! Hindi! Oy, Hindi! Hilda! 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 Jason Ling? Ginbangungot ka, Hilda. Ano? Oo. Hinali ka lang nga nagasinggit, dira. May... anong ginhambal ko? May ginhambal bala ko, Chay? Oo. Ang siling mo, hindi. Hindi. Hindi papatay ang anak ko. May ginbakal lang ako sa makadali. Mayo lang gani kinakabalik ako dayon. Kung wala sang may nagpukaw sa imo. Net? Ay, Diyos ko. Ang ako anak. Net, hindi mo ako mahimo nga bayaan. Ang tanan buhaton ko para sa imo. Gani magbato ka, ha? Palangga ka gid ni mama. Ay, Hilda. Nakahibalo ka bala kung anong buot silingon sang euthanasia? May... Hinali na ako ginkulbaan. Amoy ng pamangkot niya kay na sa akon. Antes ako natulugan. Ay, Hilda. Nabatian mo ba lang nabatian ko? Chay, hindi na lang pagsapakang nabatian mo, Wala man ako makaibalo kung anong buot silingon sa ginapanghambal sa mga nurse. Kung bulong gid ba nina, ang doktor na lang ang mahimo nga maghambal kung dapat na ina nga gamiton kay Netnet. Ati, oo Ay, kamusta gali si Noy, Chay? Maayo man ang anak mo Nagakatulog siya kaina sang bayaan ko. Gintugunan ko si Celia kung ano pang dapat niya buhaton. Kag isa pa, anad na si Celia sa mga bata anay ka bala? Hindi ka bala magpauli? Ako naman ang mabantay diri kay Nitnit Hindi ako magpauli sa balay, Chay. Hindi pwede. Diri lang ako. Apang kinahanglan mo man ang pahuway. O sige na magpauli ka na. Ako lang ana ang mabantay diri kay Nitnet. Kaya ko pa, Chay, Diri lang ako. Diri lang ako sa tupad sang akon anak. Sigurado ka? Oo, Chay. Ati sige Basta kung makabatsyag kagani isang kakapoy, magpahuway ka dayon O ta sige na. Magbalik ka sa pagtulog. Hindi ako makatulog. Nagahulat ako mag-alas 4 para masiguro ko kung bala luwas na gid ang akon anak. Ba? Ang nurse? Ay, ang nurse man ina Hilda. Mrs. Karon sa alas 3:30 sang hapon, injection na liwat si Nitnit sang bulong. O galing, naubusan sang stocks ang pharmacy. Gani kinahanglan nga baklo ninyo ang bulong sa gwa. Ako na lang ang mabakal Ako na lang mabakal sa gwa Hilda. Makaibalo ka kung diin, Chay? Wala man. Pero pangitaon ko lang Padumdumon ko lang ikaw liwat, Mrs. Alas 3:30 siya kinahanglan nga injeksyonan. Kung nga pahibalo ninyo kami nga daan, nga wala na gali ka mo sang bulong dire, kung di na kabakal na kami kaina pa, hindi kung diin pa nga wala na sang oras, amo man ang sako-sako ninyo sa amon. Pasensya na, mama.
Sige. Mga irresponsable nga mga nurse diri. Mukha nami akigan Apa nagalakat ang oras. Chay, ako na lang ang malakat Kinagalagas kita sang oras Ay, net anak. Mabalik tayon si mama ha. Dali ka lang. Mabakal ako sang bulong mo. Pandaran ko ng salakyan Ba? May nagapadoktok sa kristal sa bintana. Babae? Kagkahig ko sa itsura niya. Puno sang tapi ang nawong niya nagayuhom siya. Apang hinali nga nagpalanindog ang balahibo ko. Ang inasuksok niya nga bayo. Kolor puti. May pilas pa siya sa panit, ang guard. Salamat, ari siya. Ara, ginpapalayo niyang babae. Ay, papanaugon kong kristal sa bintana, guard, salamat kida. Pasensya ka na, mama. Dali na. Magpalayo ka diri sa salakyan ni ma'am. Ari na sila. Dali na. Malakat na ako Kinahanglan, mabakal ko ng bulong sang ako nanak para makabalik ako dayon sa ospital. Ay, ginawat pa ako sang babae nga to. Ginawat niyang tiun ko. Magabian sa dagalinyo sa pagkumati ang magabatarong sa pon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with
with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nagdugang na gid ang kataho mo, day Sabrina. Sigurado nga hindi gid makuha ang panulok ni Elvis sa imo. Yaya, nga daw mahibi ka. Wala. Ay, nalipay lang ako para sa alaga ko. Abi ko anay kung hindi na niya masalapuan ang iya kalipay. Nalipay ako nga nakilala kaniya, day Sabrina. Salamat, gid Yaya. Anong oras ka bala sugato ni Elvis? Suno sa iya. Tawagan niya ako. Anti siya magwa sa iya opisina. Ay, ang maayo pa. Dito ko na lang siya hulaton sa salas, Yaya. Ay, maayo pa. Ay, dali ka. Kay updan ko lang anay ikaw. Kay temprano pa man ini nga itulog. Nalingaw na kita sang sugilanon, day. Wala pa gid makatawag si Elvis? Wala pa gid, Yaya. Ay, anay ka. Kay tanawon kong cellphone ko. Basi bala ko nag-message siya. Nga wala ko lang mabatian. Anay ka. Kay kuhaon kong cellphone ko. Ote, nag-text na siya, day? Wala pa man, Yaya. Ay, masobra isa ka oras na kita nga nagahulat sa iya. Apang wala pagid siya tubtob subong? Madali lang. Kay tawagan ko siya. Ay, wala niya ginasabat. Basi kung nagabiyahe na siya papauli, day? Basi, Yaya. Ay, mahulat-ulat pagid kita Ate, sige, day Kag magpadayon lang kita sa pagsugilanon, samtang nga nagahulat sa iya. Okay, Nakita ko si Day Sabrina.
Pila ka bisis niya nga gilalantaw ang iya cellphone kun bala. May mensahe o kung tawag si Elvis. Apang wala gid. Anay ka bala, kay palapitan ko siya. Day? Yaya, nga ah? Alas 8 na sang gabi ho. Basi bala siling ko kung gutom ka na. Pagkaon ka na lang anay bisan jutay lang. Okay lang ako, Yaya. Ikaw. Basi kung gutom ka na, magkaon ka na lang, Yaya. Ate, sige day Ate, sige ha. Mabilin ko anay ikaw sa makadali. Makaon na ako Kinakabatsyag na ako yasang gutom. Sa diin na bala si Elvis. Dumadismaya na ako sang hulat sa iya. Apang hindi. Alas 8 pa lang man. Temprano pa ini. Basi kung may ginatapos lang siya nga ulubrahon sa opisina niya. Makaligad ang 5 minutos. Manawag naman ako sa iya. Elvis, maayo kay ari ka na. Yaya? Ngaangari ka pa diri sa salas. Kagaangari ka bugtaw ka pa. Ay sus, 5 ka oras ang hulat ni Inday Sabrina sa imo. Pila ka bisis kaniya nga gintawgan sa cellphone mo. Ha? Anay ka. Kuhaan kong cellphone sa akong bulsa. Kadamong matuod siyang miss calls. Pag may mga messages pa. Katuan ko siya sa kwarto niya. Eh, wala siya diri. Wala si Sabrina? Wala siya. Naglakat siya kaina mga alas 11:30. Ano? Sa diin siya nagkadto? Ambot Wala ko makahibalo. Basta kay ma-celebrate siya kuno nga isahanon. Ay, pamangkuta lang si Kulas kung sa diin nagpadulong si Sabrina kaina. Sa mo sini nga oras ang gabi? Oo, gani. Basta pukawa na lang si Kulas para makahibalo ka kung diin na si Day Sabrina.
Sa din mo gindulong kay na si Sabrina. Nagpahapit man lang siya kay na sa restauranto. Daso nagpadulong siya sa ilabalay. Kuwaon kong yabis ang kondo unit niya. Naging paduplicate ko nga wala siya makibalo. Kadtuan ko siya subunggid. Kalahin sa pamatya ko. Sa kadamos ang pwede ko nga kalimtan. Ang birthday pa ni Sabrina. Ako pang naghagad sa iya nga magwa. Ako pang nagplano sang tanan. Kag ako pang nag-remind sa iya kay nasangaga. Apang amo pa sining natabo. Naakig bala siya? Na-disappoint? Oh, sala ko gid. Sala ko gid. Salamat. Wala matakod ang chain lock sang pertahan. Ganit nabuksan ko ini. Masulod ako. Ari gid siya diri. Ari ang iya mga bayo sa salog. Amo man ang iya sapatos. Kag ang iya bag para sa sofa. Kag sa center table. May take-out meal. Halin sa restaurant. Kung 5 ka oras siya nga naghulat, buot silingon. Wala pa siya nakakaon. Sa diin ba na siya? Bah, may nag-aandar sa sulod sa kwarto ngayon. Mapalapit ako dira. Buksan ko sa hilay ang portahan. Aragit siya. Nagapungko siya sa kama. Pag nagasandig sa headboard. Nagalantaw siya sa TV. Pag nagasuksok na sa niya pang tulog. Nagbalikid siya dahil sa pertahan. Oh, my God! Paano ka nakasulod diri? Ginpakulbaan mo ako ah. I'm sorry nga ginpahulat ko ikaw. Nga ang ari ka dire. Ang gikasugta naton. Nga mahimo ako nga makapauli diri. Bisan anong oras nga gusto ko. Wala mo ginsabat ang pamangkot ko. Birthday ko kaina. Napinsaran ko nga, diri na lang ako ma-celebrate. Sang na-realize ko, nga hindi ka nagali makaabot. Diri ako nag-celebrate, sang buhi pa si Manang. Naghigda siya sa kama. Ay, ginakapoy na ako. Kaginatuyo na ako, Elvis. Palihog na lang laksong puwerta ha, kung maglakat ka na. Ginatabog niya ako.
Kadakos ang ginbagos ang kabuhi ko. Sugod sa makilala ko si Sabrina. Apang hindi ako gentleman. I was born in hell. Kag nagdako ako nga wala sang ginabatyag kundi ang kaakin. Kag ang nagahatag sang kabaskog sa akon subong. Amo ang akon pagtimalos. Kag para nga mabuhat ko ina. Kalimtan kong kaluoy. Ang affection. Labaw sa tanan. Kalimtan sang dalayon si Sabrina. Hello, Sab? Zian? Oh! Ano, kamusta ka na? Ambot. Wala ako makahibalo. Hindi ako makahangop sang sitwasyon ko, subong. Coping up, I think. O ano, gusto mo ba nga magkita-kita? Madugay man nga wala kita makaupdaray nga duwa. Wala ka bala diri sa Pilipinas. Oh, nakabalik na ako, no? O ba? Oh, ate ano, gusto mo nga magbuhat? May katuan ko boss ka party. Wala ko sa kaupod. Ate, okay ah. Hindi gid ako komportable nga magtambong sang party nga dalag ko pareho sini. Sad to. Kung ginahagad ako ni Manang Sheila, nagabalibad gid ako. Kung ginsugiran lang ako ni Zian, nga dako gali nga party ining kadtuan niya, wala gid ako nagpasukot nga mag-upod. Ano, okay ka lang? Daw na ka nag-enjoy ah. Nakahibalo ka gid bala nga hindi ako komportable sa amo sini nga party. Oh, ginuyatan niyang kamot ko. Kinahanglan mo ini, Sab. Kinahanglan mo man nga magguwa-guwa. Sab, nakibala ako nga hindi rin gusto nga lugar. Pero gusto ko lang mahibala ng estado nato na ito, ha? Sayan? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Atubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday, Bombo Radyo Bacolod. somewhere.
Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian ni hilimoon sa inalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas
ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapa sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos, tubtob isa ka libo ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno. Kun sa diin, ginhimo ang paglapas, ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos, tubtob 3,000 pesos. Ukon, pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kun sa diin ginhimo ang paglapas. Ukon, pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos, kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kanawong mong imo tiyo, Ruben. Apang nakuha ang laragway nga ini. Sadtong lamharon siya. Sang nagapanuigon siya, sang puno pareho man sang edad mo subong. Mga 34 anyos. Amo gani titay. Nagkadto ako sa galeri sa nga akong abyan.
Kagamoy na. Ginpakita niya sa akon. Nagpamangkot siya kung sino inang artist. Pero siling ko, wala akong makaibalo. Kag nakita ko nga hindi akong ara sa Laragway, kundi si Tito Oliver. Pero nasaypan nga ako bangod kanawong ko si Tito Oliver, sang lamharon pa siya. Kung amo gali Tita Virgie, gwapo gali ako? Natandaan ko ina. Wala naging sketch sa isa ka artist. Kundi ang original nga kopya, naghalin sa negative sang Laragway ni Oliver. Nga ako mismo ang nagkuha. Madali lang, kay kuhaon ko ato. Oh, ari tanawa. Amo ining Laragway nga sa diin, naghalin ang Laragway nga ina. Oo, tanawa ho. Nag-yellow na ini sa kadahaan. Nadumduman ko nga nagsiring si Oliver, nga ipasketch niya ina. Ipasketch niya ang daan niya nga Laragway. Kag kung sino man ang artist nga nag-sketch sina, wala ako makahibalo. Apang madugay na ato. May 7 ka tuig nang nakaligad. Pero kung sino man siya, maayos siya nga artist. Nasunod gid niyang dagway ni Oliver. Kung madugay na nga ginsketch ini, nga mo ko palang ini makita sa galeri sa abyan ko. Sang tion nga ato, may balatian na si Oliver. Kag nalintanan niya ang parte sa Laragway nga ina. Masami kami nagabalik kag nagapagwa sa ospital eh. Kag wala na ako sang handom nga kung ano pa sa Laragway nga ina. Nasakitan ako magtanaw sina sa kay Oliver. Kag sang tion nga ato, may ginbilin siya nga negosyo sa akon. Kag subong, pagligad sang madaham mga tinuig, nagtuhaw lang inisang hinali. Wala mo ba laging pamangkot ang abyan mo? Kung saan nakaabot sa ilang gallery ini? Ginpamangkot ko man siya, tita. Apang siling niya, may nagbaligya lang kuno sa iya sa nga mga Laragway. Kag wala man niya makilala. Ang laom niya, ako ini. Apang nakaibalo ako nga nagsala siya. Kung himutaran gid, makaibalo ka nga hindi ikaw ini. Ikaw ya, may pinalian sa agtang. Kag ini wala. Ang kahoy nga ra sa background, ang manubo pa sang una. Kag karon mataas na kaayo. Pero hindi manigar nga kanawong mo gid si Oliver. Nalipay ka bila, tita, nga nakabalik sa imong Laragway nga ikaw mismo ang nagkuha. Kagawa gani, di nang kamera nga gingamit mo sa pagkuha sini. Wala na ako makahibalo kundi ina ato. Pero nalipay gid ako, Ruben. Nalipay gid ako. Excuse me, Ma'am Virgie. Ikaw gali, Ruby? Nga aman. Nagsiling sinang solidad, ma'am. Nga kung pwede, mapasulod na ako sang merienda. Ay, nalipat gali ako. Hatagi kami sang juice. Hindi na lang ako pagpanumduma, tita. Bangod may kalatuan pa ko nga importante. Happy birthday na lang, liwat. Nakahangop ako nga nagadali ka. Nagahulat bala sa mo inang babae nga masami ko mabasahan sa periodiko. Nga kaupod mo? Friend ko lang siya, tita. Ate, sige na. Maglakat ka na kahit nagadali ka eh. Pwede ka na makahalin. Kag salamat ha. Amo ining regalo nga nagustuhan ko gid, Ruben. Bye, tita. Bye. Makahalin ka na, Ruby. Oo, ma'am. Ibutang kong Laragway ni Oliver
sa tupad sang piano. Mikaela, may isugid ako sa imo. Ano ina? Ay, masakit pa ba lang ulo mo? Jutay na lang Ano ba lang isugid mo sa akon? Ay, oo gali. Nakahali na ba lang bisita ni Ma'am Bergie? Oo, nakahali na. Bukanugon gid nga wala mo siya makita. Nga aman? Ay, Mikaela. Kagwapo, gali sang inablos ni Ma'am Bergie. Amo gali? Oo. Ay, ambot Kagwapo nga pagkalalaki. Kagwapo gud sang hinablos ni Ma'am Virgie. Ay, kung tani nakita mo gid. Parang makahambal ka man bala nga gwapo, haw? Sige lang bala. Makita ko man na siya gihapon kung magkadto siya diri liwat. Ay, oo gali. Nadula ng sakit sang ulo ko. Nakapahuway na ako mo. Mahimo na ako makabalik sa akong trabaho. Ginpatawag mo na ako, Ma'am Virgie. Oo. Magpungko ka. Oo, ma'am. May ipakita ako sa imo. Kagluyag ko nga ikaw ang magbasa. Ako ang mabasa, ma'am? Ano bala ina, ma'am? Magulat ka sa makadali. May ginkuha siya nga periodiko sa kabinet. Ari, basahang nabutang nga balita, dira. Daan ang periodiko nga ina. Isa kasi mana na ang nakalikan. Sige. Basahang na sulat, dira. Pasibala kung makahatag sa interes sa imong nabutang, dira. Ate, oo, Ma'am Virgie. Ano ba lang basahon ko diri? Diyos ko! Ano ini? Si Mamerto Samson? Isa ka kilala nga industrialist? Nasapuan nga patay na? Suno sa doktor. Napatay siya sa balatian sa kasing-kasing. Kag nabilin sa kalisod ang iya asawa nga si Ramona. Kag ang iya bugtong nga anak nga si Alona. Hindi matuod din Si Papa! Si Papa! Si Papa patay na! Papa! Papa! Sige. Maghibi ka. Ipautwas ang ginabatsyag mo ang kasakit. Kag kung maampawan ka na, masugilanon kita. Madamo ka sang ipathag sa akon. Ma'am Virgie, patawara ako. Apang patay na nga ako na may. Patay na siya. Napatay siya nga wala man lang ako sa iya, Luyo. Hindi ko mabaton ini. Kasakit. Madugay ka na nagapangalagan sa akon bilang bid. Apang madamo pa ako sa wala nahibalaan sa imo background. Nagsalig lang ako sa ginasugid sa ako ni Soledad nga maayo ka nga tao. Kagluyag ko subungkid nga sugiran mo ako. Magsugid ka sa matuod. Sin-o ka gid. Patawara ako, Ma'am Virgie. Nagbutig ako sa imo. Pero
Kuan, kinahanglan nga buhaton ko ini. Nga Hindi maluyag ang akon, Eloy. Nga makita ako. Akig siya sa akon, ma'am. sinugid ang ngalan mo. Ako si Aluna, ma'am. Apang sa kumbento. Ginhatagan ako ni Mother Superior sa ngalan nga Micaela. Amo gali. Kung amo, tawgon ko ikaw sa ngalan nga Alona. Ma'am Virgie, patuwara lang ako ay. Mahalin gid ako subong gid. Mapauli ka bala sa inyo kung maghalin ka diri? Hindi, ma'am. Hindi ako magpauli sa amon balay. Gaaman. Maakig si mama. Kag nga maakig siya sa imo. Bangod. Nakasala ako, ma'am. Ano nga sala? Nagapati siya. Nga nagapakigkita ako sang likom kay Raymar. Sino inang Raymart nga ina? Masami siya nga nagakadto sa balay. Agod nga magbakal sa mga product ni Papa. Isa siya ka dealer ni Papa. Maambong siya nga lalaki. Kag si Mama ang masami nga nag-aabi-abi sa iya, ma'am. Amo gali. Isa sadto kahapon. Nagpahangin ako sa amon garden. Sang hinali lang, nag-abot si Raymar. Nagpahayag siya sang paghigugma niya sa akon. Naghandom ako sa paghalin. Apang ginhakos niya ako, ma'am. Nag-abot sang hinali si Mama. Gani nga wala niya mapadayon ang iya malain nga tuyo sa akon. Sugod sadto. Naakig na si Mama sa akon. Nagpaikrat ko no ako kay Raymar. Apang hindi matuod ina, ma'am. Kag amoy na ang rason. Kung nga ginsulod ka niya sa kumbento? May rason pa, Gid. Ano nga rason? May gin-sketch ako nga laragway sang isa ka lalaki. Nga nagapagligo sa lagun. Katahom sang view. Kag gin-sketch ko ato. Agod nga ipakita sa akon amay. Apang naakig si Mama. Kag suno sa iya. Imural ko no ang amo nga sketch. Amo ko nung butang nga ato nga nagpalain sa akon. Nanging manya ko no ako. Gani, agod ko nung nga makuha ato. Ginpasulod nila ako sa kumbento. Agod ko nung nga hindi na ako makakita sa mga lalaki nga magsulay sa akon. Ano? Kag matuod bala ina? Hindi ina matuod, ma'am. Wala ako sang Malaysia. Nga nabatsyagan sa gin-sketch ko nga laragway. Ginhatag ato tanan ni Mama ang gin-sketch ko kay Mother Superior. Ginsugo niya ini. Nga sunugon ko no ato. Apang sang naghalin ako. Ginbalik sa ako ni Mother Superior ang akong drawing. Nagsiling siya. Nga wala siya kuno sang nakita nga immoral sa akong gindrawing. Galing, wala niya pagtuman ang ginsiling ni Mama. Nga sunugon kuno niya ang akong nga ginsketch. Maayo. Maayo kay nakahangop ang isa ka madre. Bungod wala sang malis siya nga nagasulod sa ila kaisipan. Kung maghalin ka diri, sa diin ka makadto sina Alona. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa.
Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1!